Online sa hotline. Online sa hotline. Check naton ang area sa La Carlota City kay isa ba di sang nagapatigayon man sang preparasyon basta mag-alboroto ang bulkan kalaon. La Carlota City Mayor Dr. Rex Haradoon. Mayor, good morning. Good morning, Action Marlon. Good morning. Yeah, salamat gid Mayor no kahapon may Canlaon Volcano Advisory naman nga ginpagwa ang FIBOX. Ala Castellana nagsuspender sang klase umpisa kahapon. Dara sa La Carlota City Mayor, kamusta ang sitwasyon subong sa mga residente labi na sa mga barangay nga lapit sa Bulkan Canlaon? Alert level 2 man kami gihapon subong, no. Pero ang 24-hour monitoring hasta kagina, itong pinakadako nga sulfur emission mga 10,000 siguro, almost 9,900 tons. Pinakadako na so far sa monitoring sa PBOX. And then may mga 37 siguro or more than that na teknotic volcanic twigs, no. Na-fail namon sa apat namon mga barangay San Miguel, Laguimet, Tubo, Araal, no. So kagabi nag-suspend ako klase mga alas 10 ang apat ka barangay all levels. Apat to ka barangay affected. And then preparado naman ang aton na si DRMO kag the rest of the operation center naton in case kung ano man gid mag-increase ang alert level. May preemptive force evacuation ta. So, sa subong wala pa man advisory pa man lang. Pero anytime pwede siya anytime it can go up, no, kay subong amo na pinakadako nga gas emission subong. So preparado man ang siyudad sa La Carlota. Actually ang regional director sa DSWD tawag na gapon sa akon. Nga preparado man na sila sa ilang non-food kag food packs naton sa preposition na subong ang advice lang is alerto lang ta, and then face mask. Basta mula na preparado lang ta, and then I assure the public nga preparado man kami diri sa aton niya preparation for the kung ma-increase mag-alert level ya. Okay. Ang i-mention o Mayor nga suspenso sang klase bali nag-umpisa ina today lang. Today lang kay kagabi lang to last 10 kuan monitor na mo alas may 7 PM nga kuan update. So today lang na siya, today lang. Kag-apat lang ka barangay dito, all levels, apat lang. Okay. Entire city. Kag tob saan o ina Mayor? Depende na sa monitoring depende na sa monitoring. Karon magwa naman na siya ang monitoring. Mga twice a day na siya gagawa. So depende na karon sa assessment na. May actually may kuan man kita kay may validation kami sa national nga SGLG subong dala na sa disaster ang aton yung disaster plan naton. Reading taga DILG, so makasaka na sila gyapon sa Raal siguro to check on the one may validation ta sa SGLG kay isa ta ka nominee SGLG naton. So dala na sa karon ang aton nya nga kuan nya evacuation plan naton. Sa iban nga lugar Mayor may gin-report silang nga ining ginatawag nga sulfuric odors. No panimuhan among ila sa ding residente. Sa La Carlota may ari man Yes, so sa hindi nakalabot sa poblasyon, sa apat na natong ka barangay itong ginmono ko, may ara siya, no? Especially sa duwa natong ka barangay malapit Araal kag Yubo, no? Kung di poblasyon di kalabot sa Gimit may striking San Miguel naton. May ara man ta, no? So may ara gyud nga sulfuric one, pero wala sang asphalt. Matyagan pag nila ang linog. Okay, magamon ni Mayor nga sitwasyon dihan nga mga delikado ni sa mga residente sa ila sila nga ikayong lawas. Labi na abi sa may mga ginabat sa gabalatian. Wayaman so far sa nagbalabot reklamo da si mo nga naglain matsyag nila bagod sa baho nga ginabugas ang bulkan. So far wala pa man ta sang reklamo pagtisin, no? Pero expected ta nga may ara na kapita kung mga asthmatic tada, no? So may mga problema sa aton nga lungs, no? May kuan kita da. So amo nang ina-advise naton ang aton nga kuan wear mask when going outdoors anay. And then refrain from going outdoors, wear mask kung maragid, and then of course sira ang balay. Wala pa man asphalt mo pero may ara ang sulfuric odor na siya. Wala pa man problema sa tubig na wala pa man report As of last night wala pa problema kay expect na another problem na ang aton nga kuan yang tubig naton supply naton sa tubig basi kung bawo man na supre or mag discolor man, no? So ginabantayan ta man na. Sa trabaho sa opisina sang gobyerno hindi man apektado sige lagi apon Mayor?
Sige lang gyapon, actually ang barko ginasi mo may bisita kami, may Aha. SGLG Aha. silong ko nga validation national from region 10 Okay. bala to, ang taga region 10 o region 2. Aha. Sige gyapon yang apat lang to ya ka barangay nga Mhm. klase. Mhm. Klase ang opisina ya wala sige gyapon. Klase lang to gin suspend ko. Yes. So as usual gyapon. Okay. Sa mga nagamonitor subong nga taga Lacarlota labi na gid sa mga lugar nga lapit sa bulkan, may pahanumdum ka sila, Mayor. Yes, amo to hambal ko kagina, may I repeat no to be vigilant no, preparar lang ta. At least naka-learn na ta sa aton experience from June 3. Mhm. Nga phreatic refine na nato ng aton mga plano iban. So preparar lang ta kung ano, hoping for mamuyuan tang hindi man mag-increase ang alert level, wala ta sang force kag preemptive evacuation. But then ma-assure lang naton nga muna wear mask lang anay, refrain from going outdoors, wear mask kung mag-outdoor magid. Be vigilant kay preparado man kami diri no preparado man ato LGU no to respond if the need arises. So ang aton mga national agencies ara man ga preparar man mabulig man sila sa aton. So just be vigilant no nga amo na nga just be informed nga may amo sina. Mhm. At least kabalo na tatanan-tanan niya tao nga amo na nga katabo sa babaw. At least alerto ta no. So don't worry, ari kami the entire LGU would be responsive enough para sa aton problema sa babaw. Lacarlota City Mayor Dr. Rex Sarandoon. Sir, thank you so much kag saliwat. Good Thank morning. you, Gid. Thank you very much, man. Thank you. Action Hotline. Importante yan to nga panugyan sang alkalde sang Lacarlota City. Tiagad mention niya nga apat ka mga barangay nga may cancellation sang klase. Umpisa subong nga adlaw. Kung tubtubsan o depende pa na sa sitwasyon, depende pa sa advisory nga ginapagwa sang Feebox. Action Hotline.